This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Nagakadapat nga mas mangin maayo ang serbisyo sa mga pulis sa Western Visayas sagud nga matap na ang mga krimen nga masami nagaluntad. Inaging pahayag ni Police Regional Office 6 o PRO 6 Director Police Brigadier General Leo Francisco sa interview sang Radyo Bandera Iloilo. Sunod sa direktor sa una niya nga semana sang pagpungko bilang RD sa rehiyon, ginatanaw niya ang crime rate sagud nga matumod kun ano ang mga krimen nga masami nga nagakatabo sa lokalidad. Dugang pa niya dapat nga nakahibalo ang mga pulis sang ila trabaho kag aminado man ini nga mayara man sa gihapon sa mga hindi maayo sa organisasyon. Kaya namang pagsabihan natin yung mga kapulisan natin na pag-ibayuhin pa yung serbisyo kasi admittedly ako na magsasabi sa inyo may mga kasamahan tayo na burakbol talaga. At yun ang ating isa sa basic. Kailangan duty ka, mag-duty ka. Alright. Hindi lang nag-duty ka, kailangan alam mo yung ginagawa mo talaga yung trabaho mo. Report nagikan sa Campo Delgado. Ini si Kabanderang Alex Escalante. Nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.